Sa eskwelahan nga atong ginaistoryahan, may mga paghigugma nga nagakatabo, mga tinago nga mga nabatyagan, daw bulak nga sa iya, kaanyag nagapamula ka pang hindi ini makaguba sa aton nga pagtuon. Kabataan, kabataan, mga kasing-kasing nga nagapangita, paghigugma nga daw bituon nga nagasilak sa gabi. Sa pagtuon aton nga balatyagon, isa ka inspirasyon, ang gugma kag ang pagtuon magkaupoy. Duha ka mga estudyante nga nagkilalahay, may sakreto nga nabatyagan, sa ila tagipusoon ang ila mga mata. Daw nagakita ay isa ka paghigugma nga daw sa handumanan, apang ang ila mga damgo hindi gid malimtan. Kabataan, kabataan, mga kasing-kasing nga nagapangita, paghigugma nga daw bituon nga nagasilak sa gabi. Sa pagtuon ato na nga natyagon, isa ka inspirasyon, ang gugma kag ang pagtuon magkaupod. Hindi gid mahapos ang paghigugma, may mga pagtilaw nga ato natubangon, apang ang gugma nga matuod, daw bato nga nagapakabakod, hindi gid maguba kag ini nga gugma amo ang aton inspirasyon sa pagtuon. Kabataan, kabataan, mga kasing-kasing nga nagapangita, paghigugma nga daw bituon nga nagasilak sa gabi. Sa pagtuon ato nga balatyagon, isa ka inspirasyon, ang gugma kag ang pagtuon magkaupod. Sa eskwelahan, sa aton pagkabatan pon, ang paghigugma daw isa ka kanta nga matahom, nagahatag sang kalipay kag katas